Nagpanindugan ng Malacañang nga maayo ang kahimtangan sang ikaayong-lawas ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ginsulit ini sang palasyo matapos may nag-alagar nga mga kritiko nga nag-post si First Lady Liza Marcos ang Easter message nga nagagamit sang daana nga family picture kung sa diin mas may nauluundan pa ang lawas ng presidente. Sa press briefing naman ginpakomento si Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro kaangot sa mga huring-huring nga may balatian si Marcos. Pahayag sini hindi dapat magpati-pati galayon sa mga fake news ukod mga nagalalapta nga impormasyon sa social media nga wala man suno sa iya sang basihan. Nagsugod ang espekulasyon nga may masakit si Marcos ang gindala ini sa ospital sa adtong Enero 21, 2026 matapos nga naglain ang iya pamatyag. Sang ulihi, ginkumpirma sang palasyo sang Malacañang nga na-diagnose ang presidente nga mayara sang diverticulitis. Tayo naman po ay mainstream media. Siguro mas mangingibabaw dapat ang mainstream media kaysa sa mga SOCMED na walang basihan. So wag po tayo masyado maniwala. Ang dami-dami pong fake news. Pati po ako ay binibiktima ng fake news. Which is precisely why I'm asking ma'am kung ano po yung state of health ng Pangulo. Maayos po siya. Mamaya po, maaari niyo po siguro malaman at baka kayo ay maimbitahan sa oath-taking mamaya.